Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan sang ini regular anchorman, Aksyon na Brian Morden. Ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga pagpangalagad sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Action Firing Line. Hunyo 24 kita, tuig 2020. Katapusan na lang ini nga Miyerkules karon iya nga bulan. Kag, of course, sunod nga simana, umpisa na naman, magatukis na naman kita sang kalendaryo para sa pagsulod sa bulan sang Hulyo. Action Firing Line. Liwat kitang nga nagabi-abi sa aton nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga gabi paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, amuman sa YouTube. Kag magka-aksyon tang nga nagamonitor paagi sa ilang mga transistor radio, din ka man nga bahin sang kalibutan bangod sa advance sang technology, pwede nakita ninyo mabatian. Action Firing Line. As usual, magapangalagad kita every Wednesday tubtob sa takna nga alas 9 karon nga gabi. Ginaupdan kita sa technical side ni Aksyon Henry Espulgar. Kabuilog naton si Aksyon ang Defensor kag Aksyon Elry Dotilios. Antes sa ngaton, pila ka mga nagapanguna mga informasyon kag mga balita karon nga gabi diri kita anay sa pagchekyar sa lakat sa panahon. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Mayang gabi Action Art no kag sa aton mga listeners mayang gabi man. Ari ihatag naton lakat sa aton nga timpo sining gabi. Miyerkules kita karon Hunyo 24 tuig 2020. Daw ikadua na ning adlaw Action Art no ang silingsang pag-asa may monsoon break kita mga 2-3 adlaw base buwas katapusan na ini nga mapaang nga aton mapatyagan sa aton palibot amo ning monsoon break. While naga-influensya karon sa kapungsuran ng easterlies no mapaang hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko naga-apekto diri sa nasidlang nga bahin diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao. While ang Metro Manila naman kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod may pagguom-guom ang kalangitan hasta nga magalumon man ang kahawaan nga may naligwin ini nga mga pagulan halin sa easterlies kag localized sa thunderstorms. May ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin nga halin sa nabagat na nasidlangan pakadto nabagat na nakatungdan o kung southeast to southwest. Naga-apekto sa Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan kag may-ari man nga mahinay nga huyop sang hangin halin man sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kung east to southeast. Kan diri naton sa kabugusan sang Kabisayan kag Mindanao nga may makanay nga kadagatan. So panahon kita diri sa aton local nga forecast particularmente sa aton probinsya. Padayon man nga makaagom kita sa may pag-uum-guom sa gihapon ng atong kahawaan hasta sa magalumon man ang aton kalangitan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan ang aton mapatyagan sa kabugusan
sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag mahinay lamang nga huyop sang hangin aton mabatyagan nga halin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan ukon east to southwest ang maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros kag nakapabili ng sa gihapon ang kondisyon sang aton kadagatan nga mangin makanay sa kasarangan lamang ang pagduludap sa balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon sa alas 8:02 siningi nga gabi, magahunas 0.0 metro ang kanabawon lapad-lapad ang hunas naton. Ang tao magabalos alas 2:21 karon sa kagahon sa takos nga 0.8 metro ang kadalumon. Kag alas 6:08 sininga hapon nagtunod si haring adlaw, magabutlak naman siya alas 5:25 buwas sa aga. Kita subong sa 25 degrees Celsius o kung 67 degrees sa Fahrenheit. So manikabugusan sa aton lakat ng Chimpo sining gabi action art. Why gid sa mga lugar diri sa palibot sa Negros nga nagka-experience sa mga pag-ulan at sunggan? Naligwin lang, naligwin, no, Naligwin lang. Oo, inang sa mga interior, may-ari man din nga nagaulan sa aton, parehas kagabi, nagtulutaliti. Sa mga areas, wala man kaulan, no? So, pugtak-pugtak lamang ni siya. Naligwin ng mga pagulan, no? Okay. At least, ang mga utod na ton, nga kapin pagid ng mga lugar nga daw may mga pagtupasang ulan nga ginkulbaan ng iban, may ma-report gani kami nga may mga lugar nga daw napilitan sila nga mga residente nga nag-install sa mga nabukid nga portion sa lugar ginbutang sa safety nga area. Amo na ni, kay ti onset ng southwest monsoon daw duwan na ka simana, no. Okay. Mayo lang kay nag-monsoon break according sa Pag-asa, no. Ang statement nila gin press release nila sang nagligad nga simana man. So, hindi na ni mapunggan, tigululan na gid man ni. Galing iti may ridge of high pressure area sa babaw. Imbes na ang trafo kon convergence ang pakanod, ma-ITCC, hindi man katubo, kay iti daw amuning nagapugong nga maghimo siya low pressure area. Hasta nga magtubo siya nga isa kalubos nga bagyo. Okay. At least why kita subong sang nasiplatan nga weather disturbance nga rasagwa sang apart. Way pagid, nipis nga mga panganod lang. Kay kon may aragid man nagasunod-sunod na mo. Kay daw nipis nga panganod ang ari di sa West Pacific ang aton makita sa satellite. Action ganway sang advisory gikan sa PHIVOLCS kag sa office ninyo da kon update iya sa mga activity sang Bulkan Kanlaon? Ang PHIVOLCS nga nabaton ta 24 oras halin kagapon. Okay. Na panaog sa 36 ang volcanic quake ya. Halin sang Lunes nga 136 gid. Karon nag-36 na lang ni siya. So ang ginatawag naton nga jolting o kon timblor bla pagtulotayog. So mga 9 to 11. Okay. Karon daw waay gani kalabot 5 sa La Carlota, no? Okay. Dason daw manageable daw 3.0 ang magnitude nga narehistro kagina alas City. Hindi man na gani masyado ginmabatyagan sa surface mo. Daw hindi gid Action gan, salamat gid kag maayong gabi. Mayang sa gabi action art. Aksyon gani Republika sa Provincial Disaster Management Program kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time alas 7:11 na. Nanong pinagkamadalag ko nga balita nga tuntutukan karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Action Firing Line. Sa nasyonal, ang Malacañang nagpalayag karon nga ginatugyan na lamang nila kay Secretary Doke sang Department of Health. Si Secretary Francisco Doke III. Kita niyo may ara karon nga ongoing investigation ang ombudsman parte ini sa alegasyon irregularidad nga nagluntad sa iya ahensya partikular na sa paghandle sang coronavirus
Disease 2019 or ginatawag nga COVID-19, kag damo ang mga naga-question sa nangin performance ni Secretary Doke. Action firing line. Siling sa Malacanang depende ina sa tiglikom kung bala nano ang iya sinihimuon nga pag-akto sini. Bala maga-on leave siya or maga-resign sa iya pwesto bilang tagpamuno sang departamento. Action firing line. Pero sa inyo, ano paglantaw niyo, law-law gid man si Secretary Doki in terms sa paghimo niya sang pag-akto kag aksyon na ginhimo sang DOH kon problema sa COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Na kay damo ang nagakomento nga ti daw kapigaw, daw kahina sang iya sining nga nangin performance. Kahina sang iya sining nga nangin trabaho. Pero tiyang Malacanang naghambal, si Presidente Rodrigo Duterte ang iya pagsalig ara gihapon kay Secretary Doki sang DOH. Action firing line. Pero ang medyo masubo nga balita, bangod nga ang kaso sang COVID-19 diri sa pungsod na Pilipinas nakarecord sang panibag-o 470 new infections. Amo nang na-record today sang pungsod Pilipinas, which means nga ang kaso sang COVID-19 nga nagpositibo sa pungsod nagdangat na, no, naglabot ka nagsubra na sa 32,000 sa kabilugan. Action firing line. Tidiri sa aton sa Negros, wala man nagpaulihi, kapin pagid sa bag-uman nagwa, no? Panibag-o nga kaso sa Rionsay, sa diin, ang Negros Occidental nagpanguna, top 1. Kung numero sang mga nagpositibo nga nagdugang sa listahan sang Department of Health. Action firing line. Baloon tani kag isa-isahon ta karon ha, sa aton nga magka-aksyon nga nagapamangkot. Luyag naman tani nga makabulig sa aton nga mga ka-aksyon in terms of preparation, nga makabulig kita motivate sa tawo nga at least magpreparar kita, magpanghanda kita, hindi kita dapat magkahadlok sa COVID, ang himuon talag cooperate sa mga regulations ng gobyerno. Ang luyag man naton tani nga ma-influence tang utok sang tawo nga pwede kita mangin safe sa sining pandemic o sining asahi sang virus kung kita mismo may disiplina sa aton lawas kag nagakooperar sa mga guidelines kag health protocol sang gobyerno. Action firing line. Pero sa gusto tag sa hindi, obligasyon naton man nga mag-report sa inyo sa mga cases nga na-record within today kag ang naga-accumulate o nagasigi taas nga kadamuon sang numero sang mga pasyente nga naga-positibo. Action firing line. Sa bilog nga kalibutan, ang record nagapakita nga ang kaso sang COVID-19 nagdangat na sa 9,380,760. Ang mga nagkalamatay is 480,401. Ang maayo lang sini nga bahin sa balita kay ang mga naka-recover at least mga 5,068,453 na. Action firing line. Amo na gani nga pasalamat kita every time sa pagbugtaw naton kada aga. No? Pasalamat kita at least isa kita sang nasalbar kag padayon nga hilway sa COVID-19. Amo gina hatagan tagid tiyempo nga magpasalamat magpangamuyo sa kaitaasan nga ginhatagan kita dugang nga inadlaw sa aton kabuhi. Action firing line. Kay hindi lawg-lahog sa tuod lang kung hinali magpabaya kita. Ang epekto kag padayon nga panglaton sang COVID-19 hindi ni mapunggan kung kita mismo mangin pasaway. Action firing line. Diri kita masentro anay sa lokal. Ang mga balita sa lokal nga aton hatagan pagtamod tonight. Ariho,
mga quarantine facilities sa Negros Occidental puno na suno kay Governor Lacson. Action firing line. Liwat nga pagbaton sa mga nagapauli nga negrense magindepende sa availability sang quarantine areas. Action firing line. Amo gitong ginambal nagligad pa eh. Nga ang quarantine facilities hindi ni siya maka-accommodate kung in kaso tanan halin sa LSI OFW ang magpauli na diri sa probinsya kag syudad sang Bacolod. Action firing line. Di ko mo gintugutan sang National IATF. Hindi man kita luyag nga punggan hindi ni makapauli ang mga locally stranded individual, ang mga OFW, bangon na insindihan ta kung ano ang sakripisyo ngayon lang nabatyagan sa mga lugar nga dito sila stranded. O galing, kaysa gihapon nagapakita nga ang mga cases nga nagapositibo based on the RT-PCR test, kalabanan diri kon hindi OFW, mga LSI, kag sabahin sang LSI, ang kalabanan gin nga nagapauli nga nagapositibo, mas damo ang naghalin sa Cebu kag didto sa Metro Manila. Action firing line. Botang balon hindi sa gihapon safe nga magpinagusto kita nga papaulion ini sila. And number 2, hindi pwede nga pagpuli nila di pabayaan ta na lang nga magdiretso sa ila tagsa ka mga komunidad o kon puloyan. Action firing line. Balon tay ng update karon with Action Marlon Hinovia, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Ari ang kaso kay naging muno ko. Nga sa Negros kag Bacolod, damo ang mga cases nga na-record today. Kag ang iyagid sa Negros Occidental. In fact, sa numero sa mga cases sa Bilog Region 6, nagtap ang Negros. Ang sa Iloilo gani, sa Panay area, Tuman, Kanubo. Action firing line. Pero nga adrigid sa aton ang doon pinakadamo kag kalabanan, ang mga LSI nga na-record diri, halin dito sa Cebu. Action firing line. Discuss na lang nagkaroon kagupod sa aton mga authorities na nuya ang palayag diri sang IATF sa Bacolod, bangon ngang Negros Occidental, siling ni Governor, hindi tanip dapat pagpagustuhan, siling ni Gov Lacson, nga papaulion talang ni sila, pagustuhan ta na lang ang ila entry, kay kita man gihapon ang magasakripisyo, kita man gihapon ang mabudlayan, kapin pagid nga na-overwhelmed na ang mga quarantine facilities. Action firing line. Aring isa ka masubo ang balita, kay may isa ka miyembro sa pulis nga luyag kuntani o magkuha, mag-claim sang iya sining sang kwarta sa isa ka pera padala o gintiro kay inaho. May lang kay daw ay gid mapuruhan, no? Pasalamat kita kay napilasan pero tingin operahan sa ospital. Ang motibo sa sining krimen suno sa hepe sang kapulisan, posible angot sa iya trabaho. Action firing line. Balikan talang nagkaroon ang dugang sining nga detalye kag update sa latest nga medical bulletin sang biktima. Action firing line. Diri sa syudad sang Bacolod nanong pila ka madalag ko nga balita. DSSD personal nga igadulong ang second tranche ng SAP sa mga benepisyaryo nga naapektuhan sang lockdown. Action firing line. Basta importante nga ang inyo SAP o Social Amelioration Program, ang financial aid nga ginatag sa gobyerno, gamiton nyo sa gusto ha, hindi sa tinunto. Action firing line. Duha ka COVID-19 local cases sa Bacolod nagka-recover na sa masakit. Action firing line. Mga detalye sa nagkaroon with Action Dale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Government Center Tutukan. Now, unahon ko ni ang parte sa COVID. Kabalog ko tanan interesado sining update. Bangod nga T1 sa inistoryahan tang COVID, mabudlayan kagid sina mo. Unahon ko lang si Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sang IATF or Interagency Task Force diri sa syudad sa Bacolod. Nga, bangod nga may ara sang pila ka mga
gusto na ito ni Baloon kung ano, may meeting, na-discuss karon blasang local IATF ang parte, no? Sining natabo nga panibag-o nga mga cases, nano ang setup, nanong himuon sa aton sining nga mga local officials, kag especially nga IATF sa Bacolod. Action firing line. Ti ato nagkaroon ni istoryahan dugay-dugay. Now, live lang ko sa kay Action Dale para may istoryahan niya kay sila na nag-set. May bisita kita karon no, ka masabat, at least mabatian taman kay kagabi kay Action Brian sa program sa Action Firing Line na interview si Cap Mijares. Ti may ara man sabat ang gagawad, no? Ang aton malang diri patas nga presentation nga mabatian Manila kung ano exactly ang parte sa isyo da sa Banago. Pakarunan tayo na dugay-dugay. Action firing line. Kay para man nga matagan initanan, no? Kay part ni sa mga issues nga dapat naton gid atindihon. Alas 7:22 na Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Urahon ko lang anay, no, ang local IATF naton nga chairman diri sa Bacolod. Kay gusto ko ibaloon subong kun balanano ni man, nano ni matabo kay siyempre perti kadamo isang kwan mo, perti kadamo sang mga problema bala, no, nga ang dugang nga numero sa mga nagapositibo ti mga locally stranded individual. May ara man nga pila ka mga OFW nga commonly do mo ni sila yang nagadugang sa listahan. Ang provincial government may mga tikang na sila nga ginahimo, no? Kag in fact sila ni Governor Lacson karon sa report with Action Marlon, sila nga hindi tani pwedeng pagustuhan na lang kag ang pagbaton sa ila hindi ta masyado ma-regulate. Bangod nga ti overwhelmed na nga daan subong ang quarantine facilities bisan sa mga LGU sagwa, no? Ang mga LGU sa naglain-lain nga banwa kag syudad sa palibot sa probinsya. Action firing line. Idri sa syudad sa Bacolod, do may lang gani kay hindi gid masyado tuman kadamo. Pero hindi naton malikawan. May ara gid sa mga panibagong nga cases sa Bacolod City. Sad to note nga wala nagakasiro. Online sa firing line. Joining us tonight is the chairman of the Interagency Task Force sa Bacolod. We have Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good evening. Yes, mayong gabi, Action Art, mayong gabi sa atong tagplamati. Salamat gid sa time. No, ginuuna ko gid bala, Vice, kag ginayo, giningi mo tempo karon na gabi kay may mga panibag-o nga mga cases na naman nga na-record ang DOH Region 6. Ang Negros Occidental, do mo niyang may tuman kadamo, pero ang Bacolod, ay gin ba zero, bla? No, sining panibag-o nga gin pagwa nga record. So far, sir, nakamiting ka mo liwat, kaging talakay nyo sa IATF, na numati ka nga pwede na to ni Moon? Well, so far, Action Art, di mo tong instruction ni Mayor sa kay Engineer Juan, Luben, Pagis, komitiba ni Councilor Novero, ang kanan available rooms na pwede na ito makusara i-renovate ya or i-prepare ya sa series of kwanta nito arrivals ng aton LSIs, no? From Cebu and Manila. On our part, overwhelmed ang aton quarantine centers, favorable ina. Okay. And amo na tanay ideally ang aton ba lang nga protocol or procedure na kung ano lang yung available mo nga kuan na room sa quarantine centers, amo lang nang ipadala, schedule ba? Hindi kayo pagustuhan na It's good na ang province na mando stop anay and simple dala kita dra. Okay. As practice, kung may ara ka itong na-standard na tagbakulot, kinadala mo. But, on the other hand, ato na sila pumuluyo. Hindi pa na to sila pwede how I wish na ati panon inisip sa gobyerno to sa Cebu. Kung expose na sila sa port,
then chances are malatnan na sila. Kung lang taon mo gani, kalabanan ng puli di from Cebu positive. In other words, ang contamination to Turkey. Hard lockdown na to sa tanan. May military katanggi. Tank sa itong libot sa Cebu. And that si Mato na ganito nag-take over, no, sa province of Cebu. Amo na isa ta ka problema action art kay what if kon subong di paita nga wise na di katabok. Okay. What if kun palinti mo nang ambing isa sila da? Anong magsagunta? Di ba? So, namin, as I have said, kung on the part ng city, kung may available lang ding room sa atong quarantine center, why not? No? Patunon to sila, isolate ta, then pagwa sang negative result nila papulion ta. Okay. Very dangerous na tong ara sila sa port. Isang lang ang makontaminate at nanas na tanan. Kaya why na to social distancing mo? In fact, kita ko di sa kuwan nag-appeal sila bala. Why di social distancing? Empty bunset sila, amunis lang nawad ano bra. Okay. In fact, why na ganiklan on. So, duwang problema. Okay. Yes, Vice? Yes, amo na si Action Art subong ang atong ginlantaw. O diya, daranti ang city government. Siya kung may available lang diya, batulong tagin na sila. Now, kundi last time, ang na-decision lang to sa city, nga once makapauli sila diri, kundi kuhaan swab sample, no? Ang ila specimen ipadala ni sa laboratory, and in the case of Bacolod, I don't know kung anong latest subong, may na arrangement ka pwede na, kaya doon nagligad ang DOH, nga bal nga pwede na diri sa sa may silay. Anong latest ni Vice? Pwede na ta sa silay, but then Action Art, may ari kita thousands of swab kits na hindi compatible sa silay. So, amo nang ginausap pa subong sa Western Visayas Regional RITM dito. And that may, hindi na sila week, in 2 to 3 days, kinuha naman ang results. Gani? So, at least may tiyempo nga hindi na naton nga, hindi na maghulat sila, nga kung magtinergi man sa quarantine facility, lipot lang mabalaan dayon kung balaan ano ang status nila. Yes, Action Art, amo na subong ang main concern ni Mayor tungkol sa kalabanan sa Cebu, positive. Mas tamo pang positive sa Cebu, sa Manila. Gani? So, I think isa na isang consideration sa ni Mayor nga tiner sila sa quarantine center until mag-abot ng ila results. Yes. In fact, may balita ganing naguluwa sa Cebu, pero tiway paggid siyang confirmation nga bisan may city councilor na tukuno nga gin-report nga nangin positive. Wala ko na idea, but then nakita ko itong ati. Daw, ikwan sila to daw, ay sila kayo nakwan pala. Life. May cooperation to sa LGU. Sa muna nga din may orders President Duterte nga si Simato ang ma-take over sa Ascon and the COVID. COVID SARS dito? May kung tugangan kapulisan, tugangan nurses, and doctors. So hopefully, sir, amo na ang ginakabalakan kung mas maayong nga amo ni subong ang regulasyon sa Negros and Bacolod para hindi kita magkatulad sa Cebu. Correct na siyang observation, Action Art. Okay. So, sa task force, sir, ano man, sige pa man ang meeting na to, nag-discuss pa man kamo dira sa interagency task force, kung ano pagid ang dapat imuon o ginatugyan na lang na sa exit planning team headed by Councilor Archie Baribar. No, Action Art. In fact, sang Saturday meeting si Mayor Ping sa Amon. Ang mga nagyapon ang discuss sa LSI sa situation sa Kuan. Sa OFW, so ay problema.
Kay damo pa ya bakante kay hindi na gidamo, no? But damo pa ya available hotels. Okay. Ang I start from Manila and amo ni ang ginamonitor naton ang Manila and Cebu nga arrivals. And it's good nga ginpastapan ng Cebu. Kaya ari gidi ang kuan no sentro sang kuan virus or positive cases tumudamo gid. Okay. Ang aton tani gina-expect kani kapag abot sang June, July, and August tani may ara na blasang amat-amat nga pag-ayo sa sitwasyon sang COVID-19 sa pungsod. Galing kay tiyang kamaturan kag realidad nga way pa vaccine gihapon nga para nga magpauntat sining COVID-19 o kung magpatay sining virus. Yes, action article lang tawon mo ambe. Nga ang Cebu mo na, I think tamo kito sa lawayon, damo wala nagpati. Gani man? Wala kapati, mo na naglapta. But going back ambe, ang Chinese national, to blend ito na person sulod eh. Sa Cebu, nag-silos, dumagiti, nagpa-Manila. So, basi pag-abot nito sa Cebu, damo siya na-contaminate, galing kaya symptomatic lang. Damo Okay. na perpikito kadamo sila. Kagamo nang dapat talungan to Vice kay basi makumpiyansa kita symptomatic kapin pa kay why isang specific nga findings pa ang DOH kung asymptomatic pamatian mo ganing DOH gambal pa nga hindi man nasigurado ay paginman na sang klaro gin nga manifestation nga kung asymptomatic ka taas ang posibilidad nga makalaton ka sa pariyo mo. Hindi man na basis kaya ng taon mo kanang naglabot hindi nga positive from Cebu asymptomatic eh. Gani? Hindi siya naglatot na sila. Oo, nga kadamo. So, in other words, ang asymptomatic, kapag naton gyapon. Gani? So, iko, niya kaya kung weak ang resistance, wala pa niya gikaya. Aha. Ang lain pa siya kay ni mga nag-positive, kung pa magkuton mo, kung di niya na-acquire na, why siya kay balo? In other words, ang naglaton siya, asymptomatic man. Na, amo nang isa isang problem. So anyway, Vice, keep us posted kay ang latest diri sa aton may isa ka bag-ong case nga nagdugang no lately this afternoon nga gin pagwa nga record. Hopefully hindi na tani madugangan in the coming days. Kabay pa action art from ang damo ng text man sa aton di. May nagpositive ko no sa dito sa Dumanan. Correct na siya. But ari ni siya sa quarantine center na to. Why ni siya sa Dumanan? Okay. Amo lang tong sa Estefania nga nakapauli pero ti bangod to nga nagtapos na ang iyang mandatory 14 days quarantine. Yes, correct. Action art and even ang San Dumanan dira na negative na si Kwan. Ang ara dira na nagpositive. Okay. So, finally, anong panugyan mo sa mga pumuluyo diri sa Bacolod kay Nablabais, bisan sa mga baybayon, kay tiko mga fiesta ni kapistahan ni San Juan, di Bautista, grabe ang influx, damo ginagpabaybay kina, barangay 35, pati kabataan, galinango ito, naglinagaw, budayan kagid control, no? Kung kaisa, kundi ka magsigi-sigi remind sa public, kakalipat ki sila, Vice, no? Alas 7:35 na Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Vice, original ito na nga itong linya? Yes, no. Kita ko to sa video. Oo. Damo to naligo. Sa Boulevard. Why mas damo sa kabataan. Kita ko to ng ilang head no to ka panaway to ko man to pati, no? So amo nang panugyan natin sa pumuluyo. Kung sige ta pa sa why, then chances are nga dako, ang chances mga malatnan. So, kabay nga ang lessons pala nga nagkatabo sa Cebu, hindi na din nakabo sa aton. So, ang aton panugyan da sulit-suliton tani, usadong kamumas, social distancing. Lami, guro action at guro ang i-update at guro ang sa Cebu ang kakatabo mo para ma-inform ng public nga lain to sitwasyon nila nga kung matabo sila magtabo sa aton di
is imaginable lang ako na sa subong daw hard lockdown. Gani? Oo, kung sige pa sa buhay, katabo sa aton di pektado pa tanan. So, kung ang tatani ng cooperate sa aton gobyerno, follow pa sa mga instructions o kung mando sa aton, simple man lang ang mando, kagduapol man, why man gasto. Kaya ang mask mo na may ara ka wasapol mask eh. Social distancing, di. Hapos mo nang natumanon, hindi Okay. ka nakatuman. Aha. Sige. On that note, Vice Mayor Elcid Vamillaran, sir, salamat ki sa time. Mayang gabi sa imo. Yes, thank you man. Mayang gabi sa aton. Salamat. Action firing line. Alas 7:37. Huwag kita nagasiling, kati pahugon tang publiko nga magpariho kita sa Cebu. Pero kung lang tawon ta, kung hindi maayo ang set-up, ang pag-regulate sa probinsya, kag diri man sa syudad sa Bacolod, abi halimbawa pariho kita sa ibang malugar nga nagpawala lang. Ambot ano gid ang problema sa Cebu Kay kung pamatian mo ang ila sini nga mga opisyales didto, why man silang nagakulang suno sa ila sang kampanya, information campaign, pag-regulate sa mga tao nga nagapinasaway nga ginuwa. Pero tinatawa nyo hindi makontrolar, puwerte na gidya ang kadamuon sa mga individual nga nagapositibo kag kaso sa ilato. Ti hard lockdown na muning natabo sa Cebu. Can you imagine nga tinamo military troops to, halin sa PNP, ara ang Philippine Army, sila ni man on the street, sila ni mabantay. Hindi ka magpate, pwede ka nila, hindi lang pagsawayon, kundi pwede ka matikma. Iya kay sobra, way kay mo gasunod sa mga regulasyon. Action firing line. Amo na nga bisan, ang ato lang kuntani, please, naka-experience na kita kung anong epekto. Sa dong tiyempo nga ginpatuman ang ECQ sa Bacolod. During the time nga puwerte kay stricto sa mga border area, sa mga check-up point, damo nga reklamo ka na daw. Sila nila, sobra na ni, nga daw, hindi na ni maintindihan ang ginahimo sa aton sila nga gobyerno lokal di sa Bacolod. Tinatandog kag apektado ang aton comfort zone. Wala sang manggaranon kag pigado the time. Nga pwede ka lang, kung manggaranon ka, makalusot ka lang outright sa maging set up nga mga check-up points. Tanan ito yung ginapagi sa pagsakyar, bala may ara ikaw, sang quarantine pass, bala ginaalaw ka nga adlaw, may ara exemption, especially ang mga nag-deliver sa mga essential, sa mga goods. Pero timas mayo nga mo to, hindi kita gusto nga magbalik kita sa sitwasyon nga kabudlayan ta sa pagbiyahe, kabudlayan ta sa paghulag, ti madula naman. Action firing line. Budayan pag kita pagbalon, pagbangon, pagbawi subong sa aton sitwasyon, even nga ginhalugan na jutay ang mga regulation diri sa aton magluwas sa protocol nga dapat sundon ta. Sa Iloan ko very quickly lang provincial capital kay si Gobo, sila ni Gov Lacson, ti overwhelmed na gidway na ginabilin, puno-puno na gidya mag-quarantine facilities, ta tinano ni man. Capital reports. Tailuan ko lang si Action Marlon Hinobia para maliguhan ko ang barangay Kagawad dayon sa Banago in a short while. Action Marlon, may gabi, please come in. Action Art Kaina, nakalabot naman sa kay Governor Bong Lacson ang report. Dahil katarang suling pagdadugang sang kaso, balas ang COVID positive sa Negros Occidental. Subong na mga adlaw, bali 20 taran ang nag-positive sa Bugos nga Western Visayas 25, sa 25, 21 Action Art ang taga Negros Occidental gid. Sos Marisip. Isa halin sa sunod sa Bacolod. Sa 21, ang 19 Action Art mga LSIs ina sila tanan halin sa Cebu. Duha lang da ang LSI halin sa Metro Manila. Mayara sang 35 anyos taga La Carlota, 58 anyos o 56 anyos babaye taga San Carlos City, 26 lalaki taga Sagay,
27 anyos, lalaki man, taga San Carlos. 23 anyos, lalaki, taga Escalante City. 46 anyos, lalaki, taga Calatrava. 42 anyos, babae, taga Calatrava man. Dabo, Calatrava ba? Oo, 18 anyos, babae, Calatrava man. 24 anyos, lalaki, taga Escalante City. 26 anyos, lalaki, Escalante City sa gihapon. 34 anyos, lalaki, taga La Carlota City. 48 anyos, lalaki, taga Murcia. 43 anyos, lalaki man, taga Banwa, Manason Arts ang Murcia. May 46 anyos, lalaki, taga Banwa sang Ilog. 47 anyos, lalaki, Calatrava sa gihapon. 20 anyos, lalaki, taga Escalante City. 70 anyos, lalaki, taga Banwa sang Tubuso. 55 anyos, lalaki, taga Moises Padilla. 22 anyos, lalaki, taga Himamaylan City. 23 anyos, lalaki, taga Banwa sang Kawayan. 24 anyos, babae, taga Banwa sang Binalbagan. So, murang 21, naka-facility quarantine, ini sila Action Art tanan, kag asymptomatic ang ila sa nga sitwasyon. So kahapon 47 idugang taning 21 68 na tanan ang kaso sa COVID positive sa Negros Occidental. Grabe nga pagtimbo. Kibot kita sa numero, no? Oo. Amo din sa ang adlaw Action Art nga sa sulod sang isa lang ka adlaw pinakadabo mo nga positive cases kay hambal de Governor Bong Lacson kaina adlaw Action Art may gina-release nga resulta ang lab test halin sa Silay City. Yes. Tiya mo lang naman yung balita na kaya at least dasig na kay may kaugalingon nakita nga laboratory center ba kung natabo Action Marlon nga waay gikita di sa Negros or Bacolod nga dito taga salig sa Iloilo tapos kid. Yo. Amo ni Action Art ang rason kun nga akay na si Gov Lacson may ayo Action Art nga kung mahimo punggan talang anay ang pagbaton sang mga LSIs halin sa Cebu. Okay. Kay ang kalabanan nga naga-positive Action Art halin sa Cebu mo. Kag may ideya naman gani si Governor Lacson kung anong rason nga nag-amoto kadamo sang kaso sa Cebu Action Art. Okay. May ideya na siya kay nagpuno pamangkot man siya. Ang isa da ining mga tao Action Art mismo nga nagasupak sa quarantine protocols. Ini mga tao balang gina-home quarantine pero waay gali Action Art stricto nga naga-home quarantine sabay lo nagalagaw sila. Diyos, no? Ti daw? Ti amo na nga mayo lang kung negative pero kung positive isa ini sa rason Action Art kung nga ang amo na kadasig sang pagdamo sang kaso sa Cebu. Lapit Action Art isa kalibo sa sulod lang niya sa isa Hispana mo. Kita mo gila? Ang mga nagkalabata ito sila Action Art as of kahapon nga record 44 na sa Cebu. So kung mapunggan taan ay temporaryo ang pagbaton sa mga LSI halin sa Cebu, posibilidad nga magkagadhagan man ang kaso sang positive cases diri sa Negros Occidental. Kaya tutukan anay una amo ang pag-ayo, pagpa-recover sang sining mga nag-positive kag pagpagwa sang tarantaran nga resulta sang mga nakuhaan sang test Action Art. Ang DILG mayara advisory nga naga-impose sang travel ban. Travel ban o galing ang cover Action Art Cebu City lang ya. Cebu City. Travel ban halin sa Cebu City pakadto sa Negros Occidental. Yapal ni Gov why not abing bilog na lang nga probinsya sang Cebu. No, ang pag-imponer sang sining travel ban. Kaya travel ban Cebu City lang. Yes, Cebu City Action Art. Okay. Kay Cebu City amo to grabe pagtimbuok sang kaso man. Gin kakas na ganito Action Art ang ining travel pass nga ginisyo umpisa kagabi. Sa 250,000 kada nga tawo ang sabahin sang Cebu
kag may citywide lockdown nga gin-implementar man dito sa syudad. Ang apilar ni Governor Lacson, isa ni sa mga nasaad sa sulat na ginpadalaya sa National Interagency Task Force. Kag kung ma-lift gid man ang travel ban action art, isa man to sa ginayo ni Gov Lacson na kung mahimo tanan nga LSI halin sa Cebu, dapat gid kuwaan sang RT-PCR test. Dapat gid sa Negros Occidental. Pareho sa ginahimo man sa mga nag-aabot diri nga mga OFWs. Ikaduha nga ayo ni Gov Lacson, ang DepEd action art dinhi na ngabay na kay Gov Lacson nga kung mahimo pwede na makaamat-amat biya bla ang mga gina-quarantine sa mga school buildings. Tiambal ni Gov, okay lang na sa mga syudad nga may ikasaran sa pagpahamtang sang kaugalingon nga quarantine facilities. Pero kung mga third kag fourth class municipalities, hindi action art nakasarang, iway sila sa iluhan sa silang mga gina-quarantine. Tiambal ni Gov, kabay pa nga aprobahan isang NIATF ang ayo niya nga kung pwede, ayoon man ang DepEd nga sige-sige lang anay tugot ang mga LGU na makagamit sa school building. No? Ang sabahin naman sa quarantine facilities, ang tatlo ka mga dalagko nga quarantine facilities diri sa probinsya sulod hambal ni Gov, punong-puno na. May mga mayors nga nag-istorya man sa iya, kaya nagpamalo, nga siling sa mga mayors, Gov, amon diri nga quarantine areas, puno naman. Kung pwede, unggan lang anay ang pagbaton sa mga nagabalik, nagapauli di, kay waay nakita sang butangan. Mangindepende action art na kung may naggraduar, 14-day mandatory quarantine kapag negative, mabakanting quarantine facilities, amo ng time, na pwede naman makabaton sa mga nagabalik diri nga mga residente. Yari si Governor Bong Lacson. Saying na puno na kami dito, can we control the numbers, no? That's why I have instructed to please stop first and we'll wait for vacancies. Right now puno yung natin facility yan, puno we can only clear that up when reports of those who are negative will be sent. Asunod si Governor Bong Lacson, tatlo ka mga quarantine areas sa probinsya. Una, Mabukal. Ikaduwa, amo ng Provincial Healing Center sa Banwa sa Ibi Magaluna. Kagaya katatlo, ang sabahin sa St. Andrews Park Place sa Barangay Kinampaan, Siyudad San Cadiz. Tiambal din ko, puno na uwi na sang bakante. Kay ang mga ara dira nagahulat man sa resulta sa test naging kuha sa ila. Okay. Ang latest nga nag-abot di kahapon alas 4:40 amotong 114 ka mga LSIs halin sa Metro Manila. Amotong ulihi. Oti ekspektaron naton nga buwas why anay sang pagbaton sa mga nagabalik diri nga mga residente sa Negros Occidental. Inakunalin sa Cebu, pero how about Manila, yeah? Kasi man Japan Action Art, kay kon Manila, depende action art sa LGU kung may bakante pa, kay hindi man tarang-tarang yung LGU action art na quarantine areas, puno mo. Pero kalabanan, nagkamakagob na siling sa mga mayors, nga istorya kagob, kaya puno naman kami dito. Ihambal man go ang mga provincial healing center, ang quarantine areas, puno naman. Alas 7:50, ang lain kay siguna kundi patay ang meeting sang Interagency Task Force sa National. May mga consultation, pamangkot ang mga LGUs, ang mga chief executive, balin sa governor to mayor. Nanong mahambal nyo? Isang uligaling doon na alimunaw na lang todo, ay na magani sa mga ginahimo nga online, mga press conferences, yan ang mabatian sa tao kung ano mga plano. Lacson Marlon? Alas 7:51 na, para na si Action Marlon? So mo na Action Art, kung mayaragid man sa LGU action art nga siling okay may bakante pa kag kon inang mga magabalik dari ka residente dira sa sanang LGU puli kasi pa lang pwede. Okay. Protect kada biyahe siguro action art sang
eroplano o kung barko, hindi man na magbiya guro kung juta yung pasahero. Mhm. So mahulat man nga medyo mapuno-puno sila. Mhm. So galaom si Gov Lacson Art nga maaprobahon to sa labing madaling nga panahon. Okay. Ang letter nga padala niya ayo malanto parang paboran ang ila sa nga pangabay bagod masaning golpiada nga pagdamo ang kaso sang COVID positive dari sa Negros Occidental. Okay. Amo ning report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action Marlon Sandoval. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Masakit man batyagon. Nga aton mga himata, ang aton mga kasimanwa, ang aton mga paryente, stranded dito sa Cebu, kag hindi pagtugutan nga makapauli dito sa aton lugar. Dako man ang aton buot nga ini sila mabuligan, nga mapauli diri nga tingob ba sa madasing nga panahon. Ang problema, bangod si COVID-19, padayon nga naga-exister. Hindi ta pwede nga halugan ang aton mga regulasyon, bangod ini pwede nga magtuga, pwede nga mangintunaan nga ang eksperyensya sa Cebu, matabo man sa aton. Action firing line. Wala sa malain kung nagapreparar kita. Wala sa malain kung luyag naton nga mangin safe kita. Kaya tilatawan yung lang Cebu, sino magunang-huna nga maglabot sa punto nga mo ni? Hard lockdown, military na iya magauyat sa mga streets, ang mag-maintain dira sa regulasyon kay do hindi magpati sa mga local government units. Hindi na pwede nga tugutan talang nga matabo manina diri sa aton sa Negros Occidental or diri sa siyudad sang Bacolod. Action firing line. Ang kinanglanon ta pag-insendi. Ang importante lang ining mga stranded dito, halimbawa sa Cebu, mabuligan nga hindi man sila magutuman, nga hindi man sila mapatay bangod natapikan sang COVID, pero ang worry ta nga basi kung ini sila magmasakit bangod sa gutom nga ila mabatyagan dito sa bahin sang Cebu. Ang mga LGU to hindi man pwedeng hindi ni maubos yung kabanto ng ila kwarta mo. Financially, ang realidad na nga hindi na mo masiling nga sige-sige ni nga ang pundo mo hindi magkalaubos da unless ang national agencies or national government magapadala sang bulig dito, hopefully mabuligan nila ni ang mga stranded. Nga masiguro nga hindi sila to matapikan kag dito mismo sa ginatipunan nila may social distancing and proper health protocol. Kaya makaluluoy di atong mga nagalaom nga makapauli dason bangod nga nagginotok sila to mag-contaminate, may isa nga mag-positive tanan sila malatnan. Ti kaluluoy man ni karon nagaka-distress ka, nagalalain ang pamatsyag mo, kaya way ka di ka pauli is pamilya mo, nawadaan ka pa trabaho sa Cebu, dason magpositibo pang result sa imo test. Grabe ang epekto sina, mentally and physically. So hopefully, initanan, mabuligan sa national government, nga hindi lang sila magpinabungol, nga hindi lang sila nga daway lang kay balos sitwasyon sang aton diri lugar karon sa Bacolod de Negros, kag especially Cebu. Kabay pangapagi kay Secretary Simato, makatag sa sang insakto nga picture, kag ang insakto nga assessment, anong dapat himuon, kag sinong bululigan sa Cebu, agod mapauntat na ni kuntani. Tigamay malang nimo, may isla kita mo, may talabukon pa. Way manigalupad ang virus nga mag-upod sa hangin, magkanto sa aton di nga kalayo sang isla. O kabay pa nga ini maaktuhan kag ang problema sang COVID-19, wala pa man sang vaccine nga nadiskubrihan, pero mas maayo gid nga paagi sa aton unity, paagi sa aton kooperasyon pag binuligay, tanan kita mangin hilway, no? Nga hindi kita malatnan sini tubtob magabot ang tiyempo nga madiskubrihan ng vaccine nga makapatay sining animal kag magamay nga virus pero damo na ang kabuhi nga iya gindula. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
nadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo
manwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo Action Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time, alas 8:08 na. Action Firing Line. Sa ngalan sa gihapon sa inyong regular anchorman, aksyon na Brian Moden. Ako naman aksyon na Artay Hupon, hasta pagkitatak na alas 9 karon nga gabi. Action Firing Line. Kaya na sa ginheadlines ko, siling ko may arag kita bisita kay kagabi ang punong barangay dira sa area sa Banago na hatagan oportunidad nga mag-explicar man kag sabat no sa pila ka may issues may gin panghambal to siya kami diri sa Action Radio sa ngalan sa patas nga pagwaragwag ang both sides ang pamatian ta no kay ti sa tanan nga istorya siling nila ang may ara gina mo duha ka bahin para at least maintindihan hindi lang sa taga Banago kundi isang mga tagpalamati naton kabalukat ang Action Radio because of the advance ng technology, pati OFW nga to dito sa ibang nga pungsod, makamonitor, makabati sa balita. Ti unfair man sa isa, nga hindi siya kasabat, nga pati ito ko ng iban nga, yan may isala to si Kagawa daw. Action Firing Line. Ang mga mensahe niyo, please, ayo lang ko karon lang gidugay-dugay. No? Kaya tagantay na pagtamod, ang inyo sila mga mensahe ginpadala sa bahin sang Facebook Live, sa chatroom naton, dugay-dugay. Action Firing Line. Now, unahon ko kay ang bisita ko, ari din nagkarigid sa istasyon sa Action Radio. And mayon niya at least personal nga makasugilanon tagid ari gid nga tubangay gid kitabla. Naupod diri sa halangdon nga kagawad dira sa may barangay Banago. Now, siya na lang although may ngalan naman kita na mention na mga ngalan ni gabi pero mas mayo gid kagawad ikaw gid mag panamyaw sa taga Banago kasi matagpalamati diri naton sa Action Radio kay ikaw na lang guro pakilala sa gugalingon mo para mabatian kanila kagawad may gabi si mo sir. Action Art may gabi. May gabi sa pumuluyo sa barangay Banago. Ako gali si kagawad Arlo Acevedo Jr. Kay Action Art ang natabo ang sanligad nagpatawag special session si Kapiriki Miaris regarding isang self-distribution. So, gitlastar ito kung paano duwa kay binyo, kay before, isa lang nakabinyo sa Banago Church, gidugangan sa Nuglaxon High School. Okay. So, nakibot kami nga wala na dala sa agenda ang budget proposal nilang ipakaon sa bisita, DSWD, Tanod, BSW, may mga army pa to, police, kadamo. So, mga lista nila is 192 person. Worth of 232,000. Okay. So, which is nga daw kadako gid. Kaginlantaw na mo ang ilang mga project proposal. May mga Litson, Lokon, Bangros. Baon namit? Grabe. No pistabla Action Art. Ti arat at subong sa pandemic. May virus, may kuwan patagi na tubang. Kita yama pa Litson tayo sa bisita. So, ang mga pumuluyo, subong sa barangay Banago, ginapangayo
sang mga relief goods. Alin sa barangay or sa lokal. Kag ako ya ba action art sang during pandemic kabalo ng barangay man ang pamuluyo nga naglibot ko kag nangatag ko ya bulig pagi sa mga initiative ko. Donors alin sa may relatives ka mga friends. Okay. So do kalain sang pamatyagan mo balaya nga sila ya. Do pag ginugusto lang ya bala. Ti sang una to first tranche sang shop distribution nakapagwa na sila 150,000. Oh, okay. Now, klaro ka niya. Kay, inigali sa mga budget allocation, this is not for the first time nga matabo. Dira sa Banago. This is second time. Second time. Oh. Now, sa first tranche nga distribution, ang SAP amelioration o kung social amelioration program, amo na yung financial assistance, nga halin sa national government, nga gina-facilitate sa DSSD, nagabulig ang military, ang mga tanod yun, amo na sila, ang gin-budgetan na ligad, para sa pagkaon. Ang correct. First tranche pila tong budget nila? 150,000. 150,000 good for 1 day only? 3 days. 3 days. May okay. may mga lechon man to gani lechon during that time. So, kita pamangkot ko si treasurer during sang session. Trish, ang 150,000 kulang pa to. Siliga kulang kagawad. Tapos may mga tatlo to kasako nga bugas. Pamangkot ko sakit ang seasonal kadto kada action art. Makita mo da mga sako nga bugas do mga 20 pa na da kasako. Tikintudlo ko nyari ang aton di mga bugas pwede tani magamit hindi na tani magbakal sang tatlo kasako nga bugas. Ti ambas ng treasurer hindi na ko numayo. Nga qualities. So loko nga aging bakal tana kung hindi mayo kanugod na sang kwarta sang barangay. So tanigin pangatag na kay ting tao ga tangla sang kung sino makabulig. So mo to gisuggest ko isa. Wala na grant. Ang ikaduwa kin pamangkot ko si Kap. Pwede tayo ma-reduce Kap kiti ang sobra idugang ta financial assistance sa dimulis sa may mulaton kay may dimulis kami da action art mo ti hindi man sa magatag ti galalain ako kay di why nako bala choice kay duwa lang kami na subong ang against kay ti alin sa kunay sa 2010 anti-corrupt magig kami na ni Kagawa GC mo ti si Kagawa GC ga ambal man to nga ay gakadlaw kasi Kagawa GC basi kulang na dungangin nyo 100,000 mo anyo 300,000 kay basi ang Navy madungka pag hindi sa barangay Manago uy mabulit pag mabulit kaon so ano to gali ang nag-trigger nga ang imo sining pagka-dismay daw na naka-post ka sa Facebook daw mo na naka-post ko sa Facebook kay nga during that time gin-aprobahan na to. Okay. Before nag-pass resolution si Kagawad TC, Committee sa Finance, gina-explain niya nga amuning budget, ginambala pa ni about kay Kagawad Biboy, nga Bangros, Kaglokon, siya ni Kwaon. Kay si Kagawad, may isa kami nakagawad, nga negosyo isda. Tiga-tingala, kung ito lokal namin Kagawad GC, hindi pwede na kay Public Committees na, bawal na mo. All barangay official cannot enter into contract sa barangay, kay ito Public Committees na. So, muna nga, pag pasara resolution, seconded 5 kakagawad. Kami ni Kagawad ya wala. Kaya hindi kami conforme. Kagbisan magno ka mo, perdi gyapon. Perdi kung tulokay kami, kung mag-objection ko kag seconded ya, i-division of the house ni Kap, pagbuto-buto, perdi man kami gyapon. Perdi gyapon. Diyan tuway na lang kami na objection, pero why kami nag-support sa budget proposal nila. Okay. Diyan mo nung galing action art, i-clarify ko, nga si Kap nagambal nga wa isa kuno idea or magambal sa nga i-adjust siya hindi na ma-adjust kay may resolution na to naprobahan na so ang masunod to nga tikang mag-session kami July 6 may resolution enter into contract na to pag next session July 13 may resolution to pay na to. Kaya ang naitabo to sang first tranche nga 150 amo man ginimo nila galing gin post sa social media nabulabog amo to ginapangsabat ya. Okay. I-adjust ako no. Kaya tinakonsensya ko yung action art. Kiti ang pumuluyo alay pa na gatchat siya kon kagawad wala ka na relief good makita mo sa barangay hall damo pa bugas tapos makita mo
magpakuan sila, mapamahaw sila sa DSWD sa mga bisita. May mga litson, may mga may mga prutas pa, may mga LPG, may mga scanner, di ito kakuan lang sa art 232,000 na-trending to pati sa Manila to nakalambot to. Grabe no. So ina nga pagkaon, pilagit ka bilog ang ginapakaon siya naman. May 50. Well, ang ila to estimated to 192. So during that time sa first tranche to, due time lang to nakita na ang nag-volunteer. Why ito ko labot yung 50. Okay. So ti Action Art hindi ko gusto nga sa ngalan sa kamay ko gigina continue ko ang good governance and transparency anti-corrupt. So gin-post ko to tungod nga gusto ko mabalaan sa pumuluyo nga ang gakalatabo sa barangay. Hindi kay kung nag-post ka, may tendency nga masing tao ti upod ba si kagawad guro da. Ay so dadaway mo ko gi-post kay actually hindi pa mas bangod sa social media mas damo ang nakabalo. Yes, correct. Oo. Actually, Action Art may pending case na sa naging file namon nga tatlong ka kagawad last year. So, I don't know, ara sa Ombudsman Cebu, pero alis ako, gagiyo, kami galing kito ka budlay. Aha. Budlay. So, sa inyo pagpati, nga ang allocation for the second tranche distribution, which is supposedly, this is an allocation para sa pagkaon, sobra. Sobra kag hindi dapat kay ara sa pandemic amo na ikaw mo ya kag iba yang pumuluyo ya gatangla simo. Ti amo to gani Action Art nga antes nag-adjourn dahil kami i-walkout ni kagawa GC nabilis la tanan naguna kami gwa. Ito na disappoint kay na dismay kami sa katabo. So gin-invite pa kami to gani yang kitering may kitering to mo ang kitering dito sa Piak. Okay. Kay Elmer Aligada, kita yang nga council, diri natin manyaga sa barangay hall. Diri tayo makaon. Okay. Why kami nag-walk out kami kahit hindi kami gusto yung makaon kami sang manamit, kagang pumuluyo, matangla simo. So, after sa ito nga gin-post mo, kag na balaan sang taga Banago, anong reaksyon nila kagawad? Grabe nakibot gid. Damo ga PM sa akon, ga pasalamat. Ara kami sa likod mo. Do ka namin Action Art nga pumuloy sa barangay Banago ka support. Kay ti kun hindi ko nga because sa gigin post ko why gisla kabalo. Ti siling ko sige lang kay ti hindi niya para sa akon kag why ko ga pamulitika Action Art ha. Kaya balya sa miya muna. Alin sa una why ko ga andom nga magsaka to the highest position ang ako lang niya maserbisyo kag ipakita ko sa tao kung anong ang natawag lang good governance and transparency kag anti-corrupt. Okay. So muna gina-interview sa kasamiya ginapamulitika. Every time gali sa may memo nga malain isabat ya muna. It's not good example as a public servant. Actually for me kung magambal ka kung may politika why gibla sa malain ni kagawad because ang politics is not bad or is not directly automatic a sin or sala hindi na yan because magambal kaya politika ya mo nagpadalagan ina kon good politics kay may body politics gani mo hindi yang hindi literal yang eleksyon lang kundi may body politics gani amo na nga siling kung may pamulitika normal na yan hindi mo na imdula actually kay bisan sa pangabuhi ta may pamulitika na yan mo pero bangod sini, nano pa ang mga masunod mga plano? Subong kay dapat hindi lang magdulog sa sini, may plano ka i-reklamo gini kung nano. Kapos laban ko ni Action Art, i-invite nyo ko di. Kaya ang side ko wala, ma-explain ko man, nga why ko yung pamulitika, ginahimo ko niya para sa pumuluyo sang barangay Banago. Ti gaulat na sila subong sang second trans sang SAP. Ti sa ligad to ang line pa kay ti gap-post ko ga-update ko sa pumuluyo kay sila way man gap-post nga amo ni adlaw maabot ang second trans ano pa nila yung post ko ga fake news ko kuno kay gin-postpone to ang second trans ti tanan nga barangay naga-post man to mga kapitan nga postpone ti ako ya nag-post man ko yang amo na postpone sila yang post nila fake news nag-fake news ko so which is nga do kalain man sa part ko gabulig na ko pamalain kag kunway mo to gini mo why na-inform ang tao nga hindi man dayon gali na-cancel. Ti gaulat amo na gani Action Art ang pumuloy sa barangay Manago
Gahula sa mga post kuya, kay kabalo sila yung ga-update kuya sa kung anong kayuan sa barangay, napabalo ko sila pagi sa social media. So which is nakabago sa session, ang Barangay Banago, Barangay Hall, kung kamo yung mag-post, hindi na ko yung mag-post. Kung hindi ka mo yung mag-post, sigurado yung mag-post ko, papapalon kung yung pumuluyo sa Barangay Banago. Actually, why man na isang nagadumili nga hindi kaya pwede mag-post kay inaiya kagalingon mo man yung hall na kinamatarong mo na mo unless kung ginabuyayaw mo na guro, ginapakawian mo sa katao, cybercrime law ang imo matubang. Pero kung for the purpose nga inform mo yung public, tuwag yun siya guro na kagahawad. Amuto na linan action art. Kita hindi ko to pag-i-post ang budget proposal nila. Galing, wala ko bala ebidensya nga may sub-distribution. Ang ila budget proposal, may date. December 23 to 25. Amo to post ko para maambal sa pumuluyo nga wala ko yan nag-fake news kay ara ang dito. Nagbutang sila budget proposal nga worth of 332,000 nga ang date is dated June 23 to 25. Okay. So paano ko nag-fake news kay nag-propose ka mo galis ng budget nga mo ng date? It means may sub-distribution during that time kaya nag-propose na kamo eh. Kagi na siya for public record. Yeah. Public record niya. Hamba ko guys sila, this is a public documents kay people's money ini ang ginagamit sa barangay. So ang pumuluyo may poder gini makabalo kung anong pila kung anong gaguluwa sa barangay. Labi na gid man involved. Oo. Ang mga taga-DSSD actually hindi naging mani mga pulis o tanod. Why man sila kinakinanglan nga dapat ang pagkaon mo may mga litson kag lupon ni guro okay mo lang na sila guro nga bisan paklan sa dakon. Ako kaya suggest ko kung gusto Jollibee lang eh. Pwede na pila naman lang ng Jollibee. Oo. Ti budlay action art. Pero ano man nakuan gid man nakita mo ang last nga gingasto nila na liquidated man. Amo pa na gin-interview sa liga, kagaya sa agas ang TV Patrol na why ko do pa na liquidate. So ginako yang wala nag-liquidate kay hindi man sila kuno ka proceed sa second tranche kung wala na liquidate ang first tranche. Okay. So tinga nag-propose sila sa second tranche why pa man na liquidate ang first tranche. Dapat why sila nag-propose hindi liquidate ana itong first kita ang balya hindi man sa kapagwa kung why sila na liquidate ang first tranche. Galing kay kuno ko mag-intindi ang liquidation ay sa first tranche kag may isuan ka sa second tranche. Ang liquidation sinaya nga masubmit ka sa DSSD sang mga beneficiary ang natagatagan niya. Pero inang budget niya, duway niya madala sa DSSD. Yakiti inyo na iya mo, allocation niya sa barangay intended for the purpose nga para sa pagkaon. Oh, correct. Ti, bisan why ka to ka-liquidate. Kung bisan naka-liquidate ka sa barangay, kung why mo ma-liquidate ang kompleto, kung sino mga beneficiaryo mo sa first tranche, sigurado hindi kinaya marilisan ka sa second tranche. Amo nang balya action art. Kag tadi na ayo ko lang na pila na namon ni kagawa GC ginayo nga mag-liquidation pakita mo kamo resibo. Since po pong kuya ka action art why gina siya ka pakita resibo ya. Kinapagwa ya sa barangay fund why gina siya ka pakita. Ay ang ilan na liquidation ibasahon nila na sa council padla na may handwritten. Ti liquidation ay yan ang ginatawag na. Ang ginano naman yung liquidation ang resibo bala. Ang official receipt kung CDE na kung paano na nagasto ang 150 ti subong magasto naman sila tani kung why ko nag-po sa social media tuloy-tuloy na to ang 232,000 ti ba si dublihon ang litson? 2 days gani ko may litson sa ila to nga kuan ang litson nga dako sa 8,000 kay 5,000 kung ilagin butang 5,000 kada isa 2 ka bilog. Iti kamay mo lang na kung 3 kadlaw, 5, 20, 30 guro, 30,000. Amo gido gadi ang highlight litson. Kiti ara sa tion sa pandemic mapalitson kay mo ya. Damo ga posto ga go comment litson mo na. Pero ginapakaon man ang mga nagabaton sang SAP? Wala. So first tranche though I don't know. Pero ang ginbutang yato ya sa iya budget proposal ang mga bisita laway to yung nabutang ang mga beneficiaries sang SAP wala. Ti 192 to police, army, BSW, tanod,
DSWD, kag barangay opisyal, ti kami ni kagaw GC, hindi kami magkaon niya, kaya tinahuya kami sa pumuluyo. Nga makaon ka muna, tapos ang pumuluyo, gantos. So anyway, you have now the microphone. Ara na si mong turno subong at least ang taga-Banago nga nagamonitor kag mga pumuluyo nga nakabati sa interview siya kahapon. Kagawad, ano pang madugang mo? Sa pumuluyo sa barangay Banago, luwaton ko ang ako niya ginimo nga tikang hindi niya personal interest or madlagan sa in the highest position kay tina na sulit na nikap. Ginimo ko niya para sa inyo, sa pumuluyo, para matagan ka mo, mabalaan nyo man ang kalatabo sa barangay. Ano na lang kung why ko nag-post? Ang 232,000, ayan, makadto lang sa wala. Doon mo na bala? Hindi pwede. Kung pwede talang na matap na unta. Kag kung sabto niya lang kung hasta sa diining padulong ang amon nga kausa. Sige. Anyway, why ka nagginban sang sabton pa sa mga ambal niya kapon? Sa nakita ko to mula na daw ginapamulitika sa kuno. Ti every time sa nga reklamo sa una gin pa sa kaama to sa namon kaso sa graft in corruption kay Victory Party nga 170, Pista nga 190,000, Sambod nga 320, ti total mo pilawa liquidation. Ti gina-request na mo liquidation ni kagawa GC during that time. Gin pa division of the house siya. Gin pa buto-butuan niya yung liquidation. Ti nakibot ko, manong tapos na term ko, bago lang ko ito kabati, yung liquidation, gin pa buto-butuan. Para na yan sa lay action art nga liquidation, given na ya. Normal na ya. Part na yan sang binarang sa kunara ka sa politics. Kung kapag ako kwarta sang barangay. Pag buto-buto, why kami padaog kay wala kami during that time. During that time, tatlo So, kami. ang natabo, guro, kundi mo na, basi ma-present sila sa liquidation, why makutuabi na tabuan, pero siyempre, ma-pass I move to accept the liquidation report, do amo na guro nga daw gin-approve sang council, nga ginbaton ang liquidation nila. Tiki may daw na ganun to actioner, daw nag-question kami, nag-object bala. Kaya aprobali lang isa ka budget, nga wala liquidation, nag-object ko. Din si Candide kagawa GC. Sili nga, magamo ni Division of the House kibot ko. Who was the willing nga magpa-liquidate? Kami lang dua. Tatlo kami to during the time. Ang hindi, majority sila daw, 5 to sila. Hindi kami. Di mo itong actioner nga daw kabudlay, at least nabalan sa pumuluyo kung anong kakatabo during session namon sa Barangay Banago. Sige. So, base may makasugpon pa man feel free to contact diri sa amon. Anytime, actioner. Kay base kung boss makasabat man to si Kapitan, kay actually si action by itong interview siya kagabi, sige lang, i-contact lang sa akon or anybody sa station para nga ang aton malang tanan mapatag sa tao. Because at the end of the day, kung mayara ka mo legal action mo sa uliyat, let the court or any department take it course sa sining mga concern kagawad. Hopefully, after this action art, may mga maklaruhan ini. Kagti ang iban to ganiga. Mayo ang pumuluyo kay gabulig bala action art. Naga-send sila sa mga repitulpo, tanan-tanan lang kung anong agencies na para makabulig sa sininga ugada kay kalain mo kadto ka nakibot lang pumuloy. Na trending pag ni sa bilog ng Pilipinas pating mga dito sa Manila naga-share sa akong post. Pero obligasyon mo na kay hindi niya mo kwarta. Correct. Kung kwarta yalin sa bulsa mo, bisan hindi mo na pag-liquidate na. Correct. Pwede kay kambal, ako niya kwarta nung labot niyo ya. Galing yan sa gobyerno mo. Ang magambal ka government, it is not the elected official, but the government is the people of that area. Kaya kita nga mga opisyalis sa barangay, we have to remember kung why ng gobyerno nga mo ng tao, why kita sino karon opisyalan kung why tao da nga ang Banago? Wala. Nan kabudlay sa mga action art kay
kadamo sang problema sa mga barangay Banago, may duwa kami kapurok na nga inog dimulis. Okay. Kaya sa pandemic, sa hindi pa normal ang sitwasyon, idimulis sila. So mo pa ang ginaamo na tani gaan namon tutukan kung paano na sila nga plasta ko di ang ilang relocation site. TKTY pa man sila jury according sila why pa man sila relocation site. Si amo man problema namon din insert naman niya another sang budget proposal do ka pamela action art acquired nga gulpi lang nagdugang naman nga problema. Yes. Kaya sindigi ko si mo na gani sir nga ako pasalamat ko nga after may incumbency kagi mo ko iski chairman sa lugar namon sa kawayan mo ti siling ko di na ko magsigi na dudo nang ginawa ko sa politika actually mo kagi tanan na lang kontra pati tiyo mo kay hindi mo kami maglayo sa makuan gilain botsi mo amo na bla I feel you. Batyagan ko ginagna batyag mo subong. Thank you. So anyway, thank you for coming and for trusting sa Action Radio. Sa paghatag masang time mo karon nga gabi, nagkadto kag diri kag nagsabat sini kagawad. Kay ito paslabat po ko Action Art kay gin chat nyo ko, gin invite nyo ko di. Kagusto ko man i-clear ang side ko bala. Gusto ko man sabton ang ginakuha niya sa akon nga ginapamulitika ko lang sa kunuti. Which is nga is not true. Sige, so salamat gid sa time nga ginhatag mo karon nga gabi. Salamat man Action Art. Oh, amigo mo, hambala amigo ko Arlo, pwede na siya magkapitan. Si Romo pasaporte. Kumpare ko nga bugoy o amigo ko na. Amigo ko, kumpare ko ni kay manhinoy bata ko nagchat magulang ko. Yan bala si pare Arlo, da pwede na siya kuno kapitan. Ini matubong man sa iyo. Pare, kalma ka lang da. Sige. Salamat kid kagawad. Salamat Action Art sa pumulo isang barangay Banago, hindi ka mo magkabalaka kay samtang ara ko sa council, bantayan ko na da. Kung anong tabo, pabalon tagid ka mo. Salamat kid. Action Firing Line. Alas 8:34, magabalik kita pagkaligad gilamang sini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19
COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmahin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon! Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
kaaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uling mo sa bahay. Alas 8:47 na, last and final stretch sa aton pagpangalagad. Standby, aksyon, Dale Salazar, gikan sa Bacolod City Hall. Action firing line. Pahingapilan dirag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Usayas Katipay. Naga-monitor sila sa Estefania. Jonah Felix, watching from Kuwait. Mahinggap idira, Merly Dolido Magallanes, halin sa Hong Kong. Chok Ramir Aguirre Diaz. Abil Abiliar Busaing sa Silay City naman siya. Araman si Rose Napaton. Good evening lang kay Nicole Siraso, kay Papa Joe Napaton, sa Lopez Village, Barangay Estefania. Good evening man, listening here in San Enrique, Dennis Richard Tibor, Roma. Jesseline Andrada Tingson, maayong gabi man.
Sila nga mangkot ko bala kung tapos na home quarantine din, pwede mamangkot, monitor lang kami di. Ano namin yaman? Mangkot ko bala kung tapos na home quarantine din, pwede mamangkot. Tingin na be heard siguro kung ikaw ang naka-home quarantine. Kay dapat be heard yung inyong pamangkoton na guro para mabalaan nyo kung ang isa kataos lugar nyo na tapos na ang home quarantine niya. May kung sa panukoy lang kay chat nyo na si Action Eric, dasig na iya. Action Firing Line. Siya kay Lainey Valencia, Rose Iscote, Bibing Balsabas, o kanong Mario Verde Prado, monitor man no? Pwede sila ni Manang Linda, dra may gabi lang Ninoy Roger Montalvo, may gabi man. Kag araman ka monitor si Bro Kano Oreta, sos korek kagid nga daw damo naman kaso sa COVID-2019. Diri sa aton simple lang gid ang rason due to lifting sa ECQ to MGCQ. Balik probinsya program at hindi ka man ka balibad kay taga diri man sa Negros. Moreover, pagid piho kung negatibo positive suspect. Correct na. Amo na mga concern nga halos tanan kita na balaka. Ga monitor mga limo mayong gabi lang dra no kay Ihado Edmond. Harapan si Tourette, si Dodo, si Maricel, si Marcia. Si Nanay Dominganay mga gabi da. Kay Toto Elias Campaner mayong gabi dra sa inyo. Hindi lang magpatama gid ha. Action Firing Line. Dire kita na sa mga report ni Action dahil kay Maninoy ko Ramon Monching Borromeo, may gabi dira Maninoy, kay Karen Tahanlangit, Madamang gabi Rex Ramos Jr. Thank you Gida. Ken Alonsagay sa Tokyo, Japan, Glenn Talafiero, Felix Magtulis Villatura. Uy, birthday mo sir, saan mo birthday gani? Subong o kahapon. Happy birthday. Dire kita sa balita ni Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale ba o ipit ko pero sige lang ingagawang kinabalita mo importante ni Action Dale. Yes, Action Art. Nagpalugyan si Ma'am Tero, no, Pasita Tero sang DSSD Bacolod nga sa tion nga mag-umpisa na ang distribution sang second tranche sang social amelioration program. Ang mga balay Action Art nga affected sang lockdown nga ginapatumay ning mga SAP beneficiaries hindi sila kinahanglan nga magwa sa ilang balay kag magadtuman sa barangay, gymnasium o kung eskwelahan. Kundiin man dira ang venue no sang SAP distribution. Bangod ang DSSD personnel mismo ang mga maga-deliver personal sang ayuda sining mga balay no nga ginapidalom sa 14 dias nga lockdown Action Art. So far sunod diri kay Ma'am Tero ang diri sa Bacolod City, isa na lang Action Art ang ginakabig diri ultra risk area o kung mga ginpang lockdown nga mga panimalay ini amo sa area sang barangay Estefania, ang Purok Pag-asa, Barangay Estefania, Action Art kasunod nga may address ang local stranded individual 38 years old nga nag-positibo kag karon wala pa sang pinaka-latest nga development kumbala naka-recover nini sa COVID-19. Suno kay Ma'am Tero sa area sang Barangay Alihis nag-ayo na to ang pasyente Action Art sa area sang Barangay Bata nag-ayo naman pag ang former DepEd nurse sa area sang Rosario High Subdivision Barangay Takuling nag-ayo naman Action Art rason ining mga lugar ginpang lift na no ining ginatawaga nga ultra risk area Action Art. Suno ka Ma'am Tero may sang delay sa distribution sang second tranche sang SAP kasunod nga may sang panibagong instruction nga ginpang panaog ang DSWD National nga kinahanglan Action Art ining 15,700 plus ka mga left out families. Hindi lamang ang head of the family ang i-encode sa system kundi lakip man ang ila sining mga beneficiaries or members of the family Action Art. Ang baldi ni Ma'am Tero amo ni nga balyang ate kung ikaw isa ka beneficiary no nga include sa left out family more or less mga 5 ka ngalan ang kinahanglan i-encode sang syudad para mapasulod sa system kay Action Art may baluan kung balati may mga duplication nakabaton sang ayuda sa SSS, sa DOLE, sa DA or iban man nga government agencies. Rason nga hambal Ma'am Tero nagapasalamat siya sa mga encoders nga ginpadalaman sa mga barangay
barangay para at least mapadasig action art ang pag-encode kag mapasulod sa system. Sulod kay Ma'am Tero, hindi pa siya makahatag sang final date kung when gid ang exact nga distribution or ang payout. Bangon siya ti wala pa man na download ang pondong alatad para sa Bacolod City kag wala pa man sang payroll. Ariwa ang palihag ni Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod. In case nga ang location may lockdown, ginaano na namon, ginabutang sa envelope, tapos ihatag lang na sa ila individually kung sino dito sa sulod, sa area, tapos ginapapirmahan na dito ang payroll. Okay, house to house, House to house. So no need is lang ang mag-physical no. sa barangay. Hindi gid bawal dito. Okay. Basta naka-lockdown sila. Na-declare nga lockdown sila. So parang lockdown, ito alihis naman lang dito sa may city. Negative naman to. Negative naman siya. Negative na to, wala na to. So ang remaining lockdown na subong ang lately lang. Fortune, Pag-asa. Stefania. Oo. Muna lang. Kaya ang sa batang driver sa sang okay na to sila. Tapos na to sila. National portion gid lamang sang pag-istoryahanay namon ni Madam Pasitero sang DSSD Bacolod. Susunod siya okay man na iya man ginawa ang preparation kay ginaubas ang kada barangay like may mga venue na nga nakitaan ginabutangan na sa mga pulungkuan para ma-implement ang mga social distancing. Susunod siya good thing may actually para in kaso nga mayroon na sang final word sa ibabaw kung when ginang distribution. At least preparado na all set na ang mga kabarangayan din naton sa pagpanagtag sang second tranche sang ayuda action art. Dami itong kung may lechon to sa Banago, mag-distribute sila no? Dami ito volunteer sa Banago. Ina kung pasugtan ka na action next, ma-volunteer ka to. Baklan na kabos lechon na. Ay, mayo-mayo na para sa dugay na naway katilaw lechon action art. Kadamo sa lata na sulod nga baraton lang. Hindi lang niya kay lechon lang, yung proseso, pa nga may... Yun to, nilalat siya now. Ha? Ayun na to. Ano? Yun na. Timbal mo ni kagawad nga may lechon. Dayon na gure, isang Lunes, nag-session sila, good as approved na to ka na mo, depende kung matupagid ang election action natin. Banagod ako ini nga barangay, damo man sa mga kapulisan, ang mag-assist sa action natin, mo na siguro tigin na preparahan gid sing sining council, no? May mga nagpabalabag, so depende kung ano ining mangin sitwasyon o kung set up. Once ka mag-start na ang distribution sang second tranche sang Saba Action Art. So far, diri sa mga syudad sa Bacolod, 30 COVID-19 cases kita diri. Pero damo na action natin naka-recover sa COVID-19 so far sa konbasyan nato ang records sang City Health Office. Pila na lang, mga 8 na lang ang active nga COVID-19 na cases. Amo na siya 6 or 5 rather ang OFWs kag 3 ang locally stranded individuals kag tanan ang naka-facility quarantine. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government sa dayang action nyo. Action Dale Salazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Loyag ko pati galing tiyempo tayo hindi ka magtugo to. Action art tapos ng birthday ko. Ay, to kayo yagali ito yung nag-birthday. Abi ko, imo man birthday. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanad tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Ayos na may gabi mandara sa kay Gina Rose Ilumba tay hupon ang atong sister-in-law ga monitor man siya no karon nagabi. Thank you gid sa inyo pag pamati dira no. Ang update ko sa pulis todo alang gid tiyempo ko may reklamo pa sa patrol pero karon na lang sa action night patrol kay way na gid ta tiyempo sa aton nga pagpangalagad sa kuan na lang karon no. Ang mga mensahe nga nagkalabilin sa kuan na lang sa Action Night Patrol program na lang. Impunto, alas 9. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. 9 p.m. na! Mag-celebrate tayo ulit with Imperator Light. Gawin mong light. Drink responsibly. Action Firing Line. Jogi Mendoza, sila nga Tamiao Art Mix doon, kag PGBI Bacolod Executive Council, gamonitor man sila, ara man si JP Tadina, San Enrique, bata ko Kendra and Kinsho, asawa ko Jessa, thanks and God bless. Al 5 de Nobyembre, sinya always gamonitor, pamilya Camacho, si Bunga, Herman, kag Odi, sa barangay Hagimit, La Carlota. Ayos, way na tagaling gid tempo. Action Firing Line. Kaboylog ta karon nga gabi si Action Henry Espulgar kag backup taman Action Elry Dutilios ang aton IT expert. Upod naman Action Ann Defensor. Sa ngalan sang irregular anchorman Action Brian Morden. Ako naman Action Art Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action